Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa Kay Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Auring, isa na ka bagyo. Negros Occidental, may mo ipaydalom sa blue alert status. Presyo sang manok kag baboy sa merkado nagnubo. Lalaki patay sa magsuot ang iyang motorsiklo sa idalom sang fire truck. DILG nag-validate na sa ginahimo nga road clearing operation sang Bacolod. Kag sa Good Vibes, mga tourism officers kag DNR nagahugpong para ma-promote ang ecotourism sa Negros Occidental. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, validation sa Department of the Interior and Local Government sa road clearing operation nga ginhimo sa syudad sa Bacolod ang nagsugod na. Naglibot sa syudad ang mga katapos ng DILG para lang tawon ang ginhimo nga pagpanghawan sa kilid sang dalan sa nagkalain-lain nga mga barangay. Makitaan nga wala sang nagapark nga mga salakyan sa kilid sang dalan kag ginpangkuha naman ang mga illegal structure sa dalan nga makabig nga public nuisance. Magapadayon ang validation sang DILG tubtub sa Marso 2. Ang regional office ng DILG ang magapatigayon man sang ila kaugalingon nga validation para masiguro nga nagasanto ang accomplishment report nga ginhatag sa ila sa mga barangay kag ang aktwal nga ginhimo nga pagpanghawan sa tagsa nila ka mga lugar. Ginpahayag naman sa pamuno sa Bacolod Traffic Management Office nga si Police Lieutenant Colonel Luisito Acebuche nga madugay na nila nga ginadumilian ang pagpark sa mga salakyan sa mga intersection kag mga mayor nga dalanon sa syudad. Dalawa yung obstruction at saka yung clearing natin, yung movable at saka yung immovable. Okay. Ngayon yung mga movable, sa amin yun, yung mga salakyan, stall vehicle at saka yung mga ambulance vendors. Pero yung mga nandoon sa ibabaw, yung mga immovable, yung mga fixed object, yung mga tindahan na naara sa mga pangketa, bali city legal na yon. Sa number 9, sa Escalante City, isa ka 23 anyos nga lalaki na sapuan nga patay sa kilid sang suba. Isa ka bangkay ay nasapuan Martes ang hapon sa kilid sang suba sa barangay Langob sa syudad sang Escalante. Ang napatay ang kilala kay Raymart Moso, 23 anyos. Sa investigasyon sang Escalante PNP, sa Domingo pa ulihi nakita ang biktima. Siya nagatabok sa suba, sulo sa pulis, padulong kuntani sa balay, sang iya himata para magpabalunga nagasaka na ang tubig bangod sang ulan. Wala na makapauli pa si Moso kag posible na lumos ini sa suno sa pulis bangod sang makusog nga dalo-do sang tubig sa suba. Sa number 8, duha patay sa separadong aksidente sa dalan sa Bacolod. Patay ang motorcycle rider nga si Joseph Ordeneza matapos magsuhot kagabi ang iya ginadala nga motorsiklo sa isa ka fire truck sa Lacson Extension sa bahin sang barangay Singkang Airport. Sa investigasyon sang Police Station 8, nagabiyahe sa separado nga lane ang fire truck kag motor sang hinali na lang madanlog sa dalan ang motorsiklo ni Ordeneza kag nagrikta ini kag nagsuhot sa fire truck. Dead on the spot si Ordeneza. Gindetain naman sa police station ang driver sang fire truck. Samtang patay man ang 34 anyos nga si Jose Ronnie Ruel Jr. matapos makabunggo Martes ang gabi sa gutter ang iya ginadala nga tricycle sa bahin sang Granada, Alangilan Road sa Barangay Granada. Suno kay Police Lieutenant Melchor Tolentino, hepe sa Police Station 5, papauli na kuntani sa iya puluyan si Ruel sa Barangay Concepcion sa Talisay sang siya makabunggo sa concrete gutter sa kilid sang dalan. Posible suno kay Tolentino nga napiyungan si Ruel bangod sa naglapaw na siya sa pihak nga lane kag sa gutter sa pihak nga lane siya nakabunggo nga nagresulta sang iya pagkatumba sa semento. Gindala pa sa ospital ang tricycle driver pero siya ang gindeklara nga dead on arrival.
Sa number 7, may mga coffee shop kag mga resort nga nagawlatan sa karon sa ilang business permit para makabalik sa pagnegosyo sa barangay Patag sa Silay, pero may harap man sang hindi na papasugtan pa sang Community Environment and Natural Resources Office nga makabalik sa pagnegosyo. Natagaan sang Special Usage Agreement in Protected Areas sa Protected Area Management Board ang pila ka mga kapihan kag resort sa barangay Patag sa Silay para maka-operate, pero may iban nga wala gipasugtan bangod nga yara sa landslide kag flood-prone areas na hamtang suno sa Community Environment and Natural Resources Office Engineer nga si Joan Nathaniel Herangaya. Hindi pwede mabutang sa risgo ang kabuhi sa mga naganegosyo kag sang mga turista. Dugang pa niya, ang mga natagaan sang sapa sang PAMBI ang kinahanglan na lang nga magkuha sa business permit kag mag-comply kung ano ang mga requirement sa ila sang LGU para makakuha sang permit. May pila ka mga kapihan kag resort kadamlag pagin pasiradaan sang lokal nga panguluan sang Silay bangod sa wala sa mga business permit pero naganegosyo sa area sang Silay City. Matapos ka mapasira, amat-abat na ini sila nga nag-comply sa mga requirements nga kinahanglan para maka-operate. LGU sang Silay, Gin-allow na ni Pambi ang ibanda nga mga establishment. gin-approve ang application for SAPA na pwede ma-process. So, ang munang requirement nila before maka-issue sila sang business permit. So business permit na subong ang process ni gura nila. Sa number 6, mga returning overseas Filipinos nga magapauli sa Bacolod ang ginapahanumdum nga dapat magkuha sang Notice of Coordination sa lokal nga panguluhan. Ginpahayag ni Councilor Israel Salanga nga mayara sa mga airlines nga ginapangitaan ang ilang mga pasahero sang Notice of Coordination gikan sa LGU. Ini ang rason kung nga kinahanglan nga magpakig-angot sa talatapan ni Salanga o kun ni Councilor Cindy Rojas ang mga ROF agud mahatagan sang NOC. Samtang hindi na kinahanglan pa nga magkuha sang NOC ang mga overseas Filipino workers nga magapauli sa Bacolod bangod ang Overseas Workers Welfare Administration na ang nagapasakay sa ila sa sweeper flights papauli sa ila sa Negros. Sa idalom sang guidelines ng Bacolod Emergency Operations Center, ang NOC ang isa lamang sa mga requirements nga kinahanglanon sa mga nagapinauli nga ROF kag locally stranded individuals. Isa man sa mga importante nga kinahanglanon among negative RT-PCR result sang pasahero nga ginkuha sa sulod sang 72 hours ang test sang iya nga flight. Meron sila pamilya dito sa Bacolod, coordinate sa amon na opisina sa NBC o sa office ni Councilor Cindy Rojas secure sa NOC. So, kami mga airline na nag-allow na why NOC, basta may subject ka lang, pero kaya namin na why nag-allow. So, para safe na din lang kita, smooth ang inyong kapagpunin dire. Sa number 5, amat-amat na ginasugura ng pagpatuman sa backtrack sa mga pampubliko nga baligyaan sa syudad sa Bacolod. Sa Burgos Public Market, sa kada entrance, mayara sang team nga nagabantay sa pagpasiguro nga ang mga nagasulod makalag. Pathag sang isa sa mga nagabantay, nagagamit na sila sa backtrack app o galing sa amo nga tion na lowbat ang cellphone nga ginagamit sa pag-scan. Lakip na diri ang pagkuha sang temperature sang tagsa ka mga nagasinulod nga nagalakip sang manugbakal kag mga nagabaligya. Patag ni Ang, City Administrator sa Bacolod, may kakulang sa personnel kag device para lubos ka mapatuman ini sa mga merkado. Kaya napatakakulangan so kung sang mga tao kag ang device bala makascan so wala tagit open tanan yung mga entrances so may mga entrances kita so kung we're waiting for the arrival of additional equipment close na yung iba yung entrance. Sa number 4, Negros Oriental, may 6 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19. Duha ang bag-o nga kaso sa Bakong lakip ng isa ka Swiss national. Mayara man sang nagpositibo nga health worker sa Dawin kag may tig-isa ka bag-o nga kaso sa Sibulan, Tanhay kag Dumaguete. Kung anom ang kaso nga nadugang, ano man ang recorded new recoveries sa probinsya. Gani nagapabiling nga 186 ang active cases ng COVID-19 sa Negros Oriental. Sa record naman sang DOH Region 6, ang Negros Occidental ang nadugangan sang 5 tanan ka bag-o nga kaso ng COVID-19 samtang 4 naman sa Bacolod. Sa number 3,
pagpatuman sa probinsya sang suwabing kag quarantine sa mga puerto kag sa airport sa mga nagainabot isa ka dako nga bulig para sa kampanya kontra COVID-19. Sa datos ng Provincial Incident Management Bureau 11 tub 16 sa mga nag-abot sa puerto may 14 ka mga nagpositibo sa virus, 13 diri mga stranded individuals kag isa ang apor. Sa mga nag-abot naman sa airport kasubong sang siningation man, 6 ang nagpositibo diri, isa diri apor, 5 ang LSI. Patag ni Kailian sa among nga datos dako nga bulig sa ginapat ang pagpatuman nga SOP sa probinsya kung sa diin ang mga nagaabot ang ginaswab kag quarantine. Wala labot nga malikawan na ang posible nga paglaton pa sa mga nagpositibo bangod sila ang naka-quarantine na nga daan. Humalin sa pag-abot, dako ang mangin savings man sa probinsya sa mga resources ini sa pagpatuman sa amo nga patakaran. As of February 17, may 10 o kon 70 ka mga active cases ang Negros Occidental. Kulang taon mo, effective ang atong ginaobra because dito pa lang sa port, mandak pa na sila. So kung ibutang na ni sila sa quarantine facility, hindi niya kagwa atong positive. So meaning maka-save ang government sang resources sa pag-swab sang iban nga kung i-contact trace pa sila. Sa number 2, presyo sang baboy sa merkado ang nagbarato. Live weight ang nagnubo, epekto sang price freeze nga ginpatuman sa Metro Manila. Yaring report. 240 tubtub 250 pesos ang baligyaanay sang baboy sa kada kilo sa Burgos Public Market sa Bacolod. Kung puro uno, 250 tubtub 260 ini kada kilo. Sunod sa mga manugbaligya, may pagbarato sa presyo sang baboy tugas ang pagnubo man sang presyo sang live weight. Ginaabi-abi nila ang pagpanaog sang presyo ugaling tugas ng ekonomiya. Bawi-bawi man lang sa gihapon karon sa baligyaanay. 225 pesos ang average nga kilo sang baboy sanig sa weekly monitoring sang Office of the Provincial Veterinarian. Hindi ko magkuha kami nubo, magkuha mo live weight. Ginako sa pigili, ang mabalik yan, nubo. Ang iniginan siya nakuluan. Doon mo man diya po, gata ka manubo, mga presyo mo, hindi ka man silingan, hindi ka mag-atas sa customer. Pero tignan mo damo na nagbakal. Patag ni Dr. Renata Dicena, ang pagnubo sa live weight epekto na sa ginpatuman nga price freeze sa National Capital Region. Yara karon sa 120 ang live weight sang backyard hogs suno kay Dicena. Gikan sa sadto anay 150 pesos kada kilo. Naghagan-hagan man ang pagpadala karon sa Manila sa probinsya suno sa iya. Rason nga madamo ang supply sining nga semana. Samtang 175 pesos ang kilo karon sa dressed chicken sa Burgos Public Market. Gikan sa 180 tubtub 185 sa nagliligad nga semana. Pero mahal ini sa gihapon tungod ang presyo sinianay sa bulan sa Disyembre, yara lang sa 135 tubtub 138 pesos ang kilo suno sa mga manugbaligya. Siyempre sa kamalangan doon tayo nakita ng mga tumuloy sa kataas ang presyon. Ang supply, sir, nagbalik na or ninit yapon? Medyo okay naman supply. Medyo sa mga damo naman. Tapos naligid doon tayo, naligid mo itong kataas. May amat-amat naman nga pagnubo sa presyo sa panakot karon. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, Bagyo Auring isa na ka-tropical storm. Negros Occidental na paidalom na sa heightened alert kag mahimo ipasaka ini sa blue alert status. Maulanon ang panahon nga ginapaabot sa masunod nga mga inadlaw tubtub sa weekend. Base sa Severe Weather Bulletin number 3 sa Pag-asa, las 8 kay nasang aga nangin isa ka tropical storm si Auring kag ginapaabot pagid nga magabaskog samtang nagapalapit na sa landmass. Mahinay ini nga nagapadulong sa northwestward nga direksyon. Ang bagyo nga may maximum sustained winds nga 65 km per hour malapit sa sentro kag may pagpangmadlos nga tubtub sa 80 km per hour. Ginapaabot nga mangin maulanon ang panahon sa Bugos nga Visayas kag Mindanao. Gani ginapaandaman sa Pag-asa ang publiko nga mag-ulo aligmat sa mahimo pagluntad sang flash flood kag landslide sa mga lugar nga may malawig kag mabunok nga pag-ulan. Ginapaabot nga magapasaka sang tropical cyclone wind signal ang Pag-asa sa mga probinsya sang Caraga kag Davao Region buwas nga adlaw.
Sunod kay Zeffard Kailian, depende sa mga assessment sa sitwasyon, buwas kag sa lakat sa panahon, mahimo nga ipasaka ang probinsya sa blue alert nga status nga nagakasayuran nga 24/7 na ang Emergency Operation Center kag mangin interagency na ang operation nga nagalakip sang iban nga mga ahensya sa gobyerno kasubong sang BFP kag PNP. Mag-slow down ng bagyo, especially nga ara pa siya sa tubig, pwede siya ka-gain strength, no? Pwede siya usog sa hangin kag mag-gain siya sang iyang ulan. First assess sang aton nga preparations, especially nga nagabag-uman ng iyang tracks, no, and how we respond to paano kita mag-respond sa sining tropical storm Auring. Sa Good Vibes, nagasapol ang mga tourism officers ng Tagsakabanwa kag syudad nga sakop sa Northern Negros Natural Park kag ang Senro para planuhan ang pag-promote sang ecotourism kasubong man ang responsable nga pagbisita sa mga turista sa sini nga mga lugar. Yaring report ni Romeo Subaldo. Kadamo sang mga tourist destination sa Northern Negros Natural Park nga sarang ma-enjoy kag makadtuan sa lokal nga mga turista lang anay sa karon kay may pandemic pa. Pero kinahanglan nga siguraduhon nga ang ini nga mga lugar ang dapat nga ginahalungan kag wala ginaguba sa mga turista. Ining rason kun nga nagasapol sa karon ang Senro kag mga tourism officers sa 11 ka mga banwa kag syudad nga kabahin sa NNNP. Luyag nila nga makabangon ang turismo sa sini nga mga lugar nga wala ginabutang sa alang-alang kag ginaguba ang mga tourist destinations. And also we're identifying additional destinations in each LGUs. Ang purpose niya is to involve the local community in the management as well as protection na sa atong remaining forests diri sa North Negros Natural Park. Si Mayor Jerry Rojas Murcia ang huwos sa pagsinapol kag siya mismo ang nag-aabi sa sining nga mga plano. Bangod siya mismo nakakita nga dako pagid ang potensyal sa ilang banwa, bangod madamo pa sila sa mga waterfalls nga hindi pa malabot sa mga turista bangod wala sang dalan. Gani pinaagi sa pagbuligay sa nagkanilain nga mga ahensya, nagapati siya nga mangin isa man sila nga kaladtuan sa turista kun ma-develop ng ini nga mga lugar. So those are the falls nga wala na ako nakita. Mismo some of the people in Murcia wala nila makita unless you go there no makita mo ginang waterfalls na katawang sa mga waterfalls and it's really clean water because wala na ito pamalays mo po. Dugang panihirang gaya, dapat makahangop ang mga turista sa mga pwede kag hindi pwede kag dapat gina-regulate ang ilang pagbisita sa mga lugar para in kaso nga may ginahimo nga hindi amo mahapos ang pag-trace kung sino ang may kahimuan. Ang proper nga guidance kung anong himuon kay we will be entering sang areas nga rich in biodiversity, so may ara sa mga restrictions. Yes, sir. Nga hindi pwede. Serious ang workshops kag meetings ang ilang ginahimo sa karon kag ang LGU nga wala pa nagapadala sang tiglawas sa meeting ilang nga ginabisita para mapahangop kung ano ka importante ang ini nga kampanya sang gobyerno. Pag namin, nag-upload ang effort sang Senro kag sang tourism officers sang kada banwa kag syudad para siguro balabad, like for example, may mga waterfalls, may mga turista nga kada biya sa lugar, may mga nag-vandalize sang lugar, nagabiling basura. So, kung ginapromote ang ecotourism, gina-educate naman ang mga tao nga nagakadto diri para hindi na nila pagsingihon obra. Nadumduman kuming may nakatuan ka, di ba? Nga for a time nagsira sila because nagtungan kadamo sang basura sa sinang lugar. Sa Agostina na sa Kabangkalan. Dapat kung gapati dito na, nga dapat may education giduro. Kag being responsible, ikaw mismo nga tagbisita, hindi ka magbilin to sang imo. According nga ni kay Sendro, hiranggaya kuno Barb, kilala nila mangin self-sustaining sa sining mga ecotourism spots para may pondo man balabag nga ginabayad sa mga tao nga like mga bantay bukid ta. Kag at the same time, may mga tao sa palibot matagaan man pala nga buyan. It's about time matama na magbangon. But let us be responsible tourist kuno dapat. Naming tourism may kay do multiplier effect bala no? Hindi lang isang ga benepisyo kundi damo gasanga-sanga. Gani ang bal nila Barb, ano pa? Steward lang ta kuno sa sining nga kalibutan dapat halungan ta. Kaaga mo yan itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padaan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.